speaking on behalf of Mayor Raisa Treñas as we celebrate and we welcome the Dinigyang Festival 2026, nagpapanaog ang aton nga alkalde sang Executive Order number 006, no? Para mapasiguro naton ang safety and security sang aton sining mga pumuluyo kag bisita. Since gina-expect naton nga linibo ka mga deboto kag mga magasaksi sa dinagyang ang magapadulong sa syudad, and to keep everyone safe, may mga certain major roads kita ang pagsaraduhan to traffic, and may mga security checkpoints and frisking, no, will be in place sa mga activity areas naton. Ang aton nga Iloilo City Police, with the support sang aton nga mga augmentation from other provinces, ang aton nga armed forces, no, will enforce security measures. Kag gina-prohibit naton ang mga political slogans, mga anti-government materials, kag any unauthorized rallies. We also highly discourage ang pag bit-bit sang backpack unless clear, no, especially sa aton nga mga activity areas. Ang aton nga gun ban will be strictly enforced. Ang pagbaligya kag pagkonsumo sa makahulubog nga ilimnon in public is allowed only from 8 a.m. to 2 a.m. from January 22, Webes na siyang adlaw, to January 26 or Lunes sang kaagahon. Iban pagid naton nga mga prohibited acts, ginalakipan sang pagpalupad sang mga drones nga wala sang permit. So kung luyag mo nga palupad, kinalang ka lang mag-secure sa aton nga IFFI kag sa aton nga Public Order Safety Management Office. Also, ang mga firecrackers without authorization, kag ang prank or bank joke. Nag-appeal gid ang aton nga alkalde, Mayor Isa Treñas, sa publiko nga mag-cooperate, sundo naton ang mga rules, kag let's celebrate responsibly, no? So we can enjoy a safe, orderly, and makasiling kita bala nga memorable gid nga Dinagyang Festival 2026.